Mga kapuso, bilang bulig sa mga nagakinahanglan sang dugo, ang GMA Regional TV ang magapatigayon sa bloodletting activity bwas Pebrero 7. Sa Iloilo City, ini ang iga patigayon sa fountain area sang Robinson's Place, Iloilo nga masugod alas 9 sa aga. Sa Bacolod City naman, ini ang hiwaton sa activity center sang Ayala Malls, Capital Central. Isa sa mga magapasakop amo ang mga personnel sang Negros Occidental Police Provincial Office. Lakip sa preparasyon sang kapulisan amo ang pag-ehersisyo, pagtumar sang vitamins kapag tulog sa sulod sang 7 to 8 ka oras antes mag-donate sang dugo. Ang mga donors natin are properly oriented that may enough sleep sila, and eventually may mga they are properly hydrated. At the same time, like, we advise them nga ginaprohibit sila nga pag-take ng alcohol prior sa ilang donation. So much mo nga ito, maning in cooperation sa inyong nga cause at the same time with your company. At ang Philippine National Police naman is very glad and committed to this particular program.